Pagkatapos ang adlaw nga inugpahuway, si Maria nga taga Magdala, si Maria nga iloy ni Santiago, kag si Salome nagbakal sing pahamot kay makadto sila sa lulubngan sa paghaplas ang bangkay ni Jesus. Aga pag isang Domingo, nagkadto sila sa lulubngan. Sang naglakat sila, nagpinamangkutanay sila. Sino ang aton pangabayon nga magpaligid sang bato nga nagatakop sa lubngan? Kay masyado kadako sang bato. Pero pag abot nila didto, nakita nila nga napaligid na ang bato. Gani nagsulod sila sa lulubngan kag nakita nila ang isa ka bataon nga lalaki nga nagapungko sa tuo dampi nga may maputi nga bayo. Hinadlokan gid sila. Dayon nagsiling ang lalaki si ila, "Hindi kamo magkahadlok. Naibaluan ko nga gipangita ninyo si Jesus nga taga Nazareth nga gilangsang sa cross. Wala na siya diri. Nabanhaw na siya. Tan-awa bala ninyo ang ginhamayangan si iya? Lakat kamo. Sugirin ninyo ang iya mga sumulunod labi na gid si Pedro nga mauna si Jesus sa inyo didto sa Galilea. Didto ninyo siya makita suno sa iya ginsiling sa inyo."